Genesis Kapitulo 16. Si Agar kag si Ismael. Karon si Sarai nga asawa ni Abram, wala makapamata sa kay Abram. Si Sarai may ulipon nga babayi nga Ehiptohanon nga ginhingalanan kay Agar. Si Sarai nagsiling kay Abram, "Tan-awa bala, ang Ginoo wala maghatag sa akon sing kabataan. Nga hindi ka na lang maghulid sa akon ulipon. Ayhan, makabata siya para sa akon." Si Abram nagpasugot sa ginsiling ni Sarai. Gani, ginhatag ni Sarai si Agar kay Abram subong nga asawa. Natabo ini sa tapos nakapuyo si Abram sa Kanaan, sing napulo ka tuig. Sang nakahulid si Abram kay Agar, nagbusong siya. Sang may baluan ni Agar nga nagabusong na siya, nagbugalon siya kag gintamay niya si Sarai. Dayon si Sarai nagsiling kay Abram, "Imo gid ini sala nga ginatamay ako ni Agar. Ako pa gani ang naghatag sa iya sa imo. Pero halin sang pagkahibalo niya nga nagabusong na siya, ginatamay na niya ako. Kabay nga hukman kita sang Ginoo kung sino ang husto sa aton." Si Abram nagsabat, "Ulipon mo man siya gihapon, kag sa idalom siya sang imo gahom. Himuha ang luyag mo sa iya." Dayon ginpintasan ni Sarai si Agar kag naglayas siya. Ang anghel sang Ginoo nagsugata sa iya sang didto na siya sa tuburan sa disyerto sa dalanon Pasur. Kag nagsiling sa iya, "Agar, ulipon ni Sarai, diin ka maghalin kag diin ka magkadto." Nagsabat siya, "Nagapalagyo ako sa akon ama." Nagsiling ang anghel, "Magbalik ka sa iya kag magtuman sa iya." Kag nagsiling pagid siya, "Hatagan ko ikaw sing mga kaliwat nga hindi sarang maisip. Madali ka na lang magbata sing isa ka lalaki nga pagahingalanan mo kay Ismael. Kay ginpamatian sang Ginoo ang imo pagpanawag sa imo pag-antos. Pero ang imo anak magakabuhi subong isa ka talunon nga asno. Manginbatok siya sa tanan, kag ang tanan manginbatok sa iya. Magapalayo siya sa iya mga kaparyentihan." Si Agar nagpamangkot sa iya kaugalingon, "Nakita ko gid bala diri ang Dios, kag wala man ako mapatay?" Gani gintawag niya ang Ginoo nga nagpakighambal sa iya, ang Dios nga nagatanaw. Amo ina nga ang mga tawo nagtawag sang bubon sa tunga sang Kades, kag Bered nga bubon sang nagakabuhi nga nagatanaw sa akon. Si Agar nagbata sing lalaki kay Abram, kag ginhingalanan ini ni Abram ang bata kay Ismael. Sa sadto nga tion si Abram 86 na katuig. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode, ang Genesis Kapitulo 17. Madamo gid nga salamat.